Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:42. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid.
Mayong hapon sa ito mga palangga nga mga tagpalamati, mabulubugnaw nga kahapon na nun para sa inyo tanan. Magtugnaw nga Huwebes para sa aton mga kauturan tungod sang aton maulanon nga panahon. Magaluumon nga kalangitan, siling nila titawe, ano may bagyo, ano man, wala. Amihan sa gihapon ina, but anyway, istoryahan inagaron ni Tita Wilma, na? Istorya ko na karon sa inyo dugay-dugay, mahatag kita dara update, na? Kung nga amo sini ang atong panahon. Ano bala, may low pressure area? Ano bala, may masulod nga bagyo? Okay, relax lang ka mo dara. Basta ang importante is mabugnaw ang aton kahaponanon sa siniiya nga adlaw sang Huwebes, Pebrero 20 tuig 2020. Kada sigdas sigid sang inadlaw. Tapos lang Valentine's Day, ara na naman ay dugay-dugay, Marso na. Lesson si May na, Ash Wednesday na. So tinghuan may naton nga makaistorya, isa iya halin sa simbahan na tungod sining Ash Wednesday sa Sabado nga adlaw, kag ti may ginpagwabay ang Catholic Bishops Conference of the Philippines kun CBCP nga way anay badlis sa may agtang. So ibaluon man naton ina sa alin iya sa Diocese of Bacolod. So relax lang ka mo dira, ha? Istoryahan ta na this coming Saturday. Inaman natin maging topiko, isa sa atin maging topiko. Kag magluwas man nga maulano na nga ton sa ni panahon, bantayan sa karon man update naton sa coronavirus disease o COVID-19. Ano nang updates sini? Daw maayo man ang aton mga updates diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, pero nationwide hibaluon man naton kag didto man sa mainland China, di ba? Although nga ginhatag man ina kaina ni Action Dorel, mahatag kita uli bisan gamay lang. Para sa mga nagapamangkot kay ada gina sila yatawi update di gamay na. Okay, so relax lang ka mo dira, and of course ang aton matahom nga lelentunon nga aton manigalingaw sa inyo sa sininga hapon sa pagpabati naton sa matahom nga lelentunon, kag bisan pa siguro sa aton man mga kauturan nga nagaupod sa Facebook Live, okay lang na iya ang mga nagapamati sa ila mga radyo, di ba? Sa aton mga listeners over the radio, syempre ila maapresyar ang ila mga mabatian on air, ang mga matahom nga lelentunon nga aton ginapabati. Ante si Tita Wilma magpangalagad formal tag sa kahapon, ang lelentunon nga makapahanduraw sa inyo sa nakaligad, kag ang matahom nga ambahanon nga aton man ginadulot para sa atong letter sender tag sa kahapon. Sa mga naka-online, hindi ka mo matingala, kay ti ara dira may gina-post man kami dira nga this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. So nagasunod lang kita sa pagsulunda, no, sa pulisa iya sang Facebook Live o sang Facebook mismo. Okay? Kabay nga naintindihan. Kay kanugon kung hindi nila mabatian mo ang gina-play naton nga song, pasensya lang. Kung sa radyo, pwede man nangara ka mo online, ang may radyo ka mo sa kilid, na, di ba? Kaya pati pag-igham, kag pag-ubo ni tawe, batian nyo, pro. Okay, kagangaton man sulat karon nga hapon, nga pagabasahon para sa inyo palamatinan, kalingawan, makuha na itong leksyon, aton man ang iban magka-relate man, kag iban magamit man nila bilang inspirasyon sa adlaw-adlaw nga pag sinalayo na iton. Bantayan ang sulat sang isa ka asawa, isa ka iloy sang puluyan, baw problema ho nga mga anak ho. Upod man sang inyo sini mga panugdaon, magluwas sa personal advice ni Tita Wilma kag matugda na hanungod sa kaundan sang sulat nga aton ginabasa tag sa kahapon. Inyo man matugda, inyo man mga greetings, syempre sa may mga cellphone nga pamati sa radyo arang itong text hotline, pwede ka mo dira makatype kag ipadala sa 0938-2255017. Again, 0938-2255017. Kag sa mga nag-upo naman sa iton sa Facebook Live, pwede gid na type nyo lang dira. Basta may Facebook account ka, open mo if ang Facebook account, basta may data or may internet connection, ikaw dira, pwede gid. At type mo dira imo greetings, kag imo man opinion, paagi iya, kag isan lang da, na? Mabasahan lang ina iya ni Tita Wilma karon man.
Tapag tamyaw nyo sa inyo palangga nga tuto, ara ka muda, diri sila, amo na, bisan paano, mabulong ang kahidlaw sa tagsa-tagsa, especially sa ito sa mga malayo nga lugar, ato sa iban nga pungsod. Pwede ninyo ma-send sa ilang aton sa link para nga makaupod man sila sa aton tagsa kahapon, para nga malingaw man naton sila. Mabulong ang ila homesick nga mabatyagan, di ba? Ang ginahulat man tag sa kahapon nga horoscope. So sa horoscope naton inyo man tag sa zodiac sign. Mabalaan nyo kung wala pa kakabalo kung anong imo zodiac sign, pamatian mo lang ang bulan kag petsa. Magsiling abi Pebrero 19, mga natawo na Pebrero 19 tubtob Marso 20. So kung within that period dira ka natawo but sing ganon ang imo zodiac sign Pisces. Amo na siya, tandaan nyo na ha. Sa mga iban niya nga kabalot, syempre ginahulat gina nilang ila horoscope kag mga kadlaw-kadlaw yung hom lagong-laghong kung kisa paamo ka na bla. Kinanglan subong niya nga hapon mapulupag sikta para nga mabuhi-buhi man ang aton sini mga kaunuran kag dugo tungod sa katugnaw nga aton mabatyagan. Iban tamaranda magwao pero mabudlay mabakal isda subong sa mga nakapanyaga na ano experience yung pagpamerkado nyo kay na dira sa merkado sa wet market, no? Sa mga nagabaligya sang isda, sa mga karne, karne sang baboy, baka, kanding, sa mga nagabaligya sang isda din mahal ang isda basta maulanon ang panahon kag mamadlos ang hangin. Siling nila baratong manok tawi, baratong baboy tawi, barato ang karne. Depende na sa inyo. Ara dara utan, parisan nyo lang gamay. Okay? 1:53 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa inyo man horoscope, syempre aton dara mga lucky numbers kag aton man lucky color. Bantayan ninyo ina. Kag ang ato naman matahom nga lalantunon para sa inyo. Yes, from the Carpenters. Jambalaya. Para ka kido-kido man kamo da balagamay. A good bad Joe, he gotta go, me oh my oh. He gotta go, pull the pirogue down the bayou. Is Heaven. Thank you so much. Good afternoon. Kay Apong Alagos, Tita Wilma, good PM. Deraman sa Mayor's Office sa San Enrique, Ara sila nagaupod. Good afternoon, Tita Huwe. Ari lang kami diri naga-monitor sa Mayor's Office sa San Enrique kay Kathleen Veron, Bambi, Carla Asg Kagranil. Thanks, Gil. Roslyn Bulon, salamat kag mayong hapon. Big fun on the bayou. Yes, Action Will, my good PM. Naka-monitor na si Nini Eva Haruvilla, my proud OFW fiancé from Riyadh, Saudi Arabia. Always nakatutok sa action. This is my life. Salamat Gedrong Kilio Simeon. No, kunami lang batyagon basta palangga mo, upod mo nga nagapamati. No, okay, go lang. Tita Wilma, yes, gapabugno-bugno si Bia Jonathan. Kag Tita Wet, good PM, great lang ko sa Hilado family. Sa La Carlota. Sir Roger Montalvo, hi, good afternoon, thank you so much. Maulanon nga hapon tawi, monitor lang kami di sa Pavia, Iloilo, palihog lang tamyaw, sa amon bata, Baby Rose Kasipong. Salamat gid sa kay Baby Rose Kasipong. Kag syempre mayong hapon, ma'am, watching from Manhoy Dao, Capiz. Arlene Narciso Magluyan, salamat.
Kay Juliet Hormigos Biendo, good PM tawi. Ching ching cha. Pulgo ang iya sinangalan. Agali, pamuk na bala. Bodski niya, hay, Tita Wilma pagwit sa mga taga St. Vincent, Barangay Alihis. Tanan nga pumuloyo halin sa akon. Salamat, gid regards sa imo. Pati nagaling mga upod ko sa salon, nga ginaubrahan ko, sa Paul J. Salon. May damogin nga salamat, Tita We. Jingling! Good afternoon. Yes, mayong hapon lang daak, kag stay safe. Please greet my family in Barangay Bunga Diaz Bir, Don Salvador Benedicto. Family Baligwat, Crusty family, kag Bansiloy family. Alinin na kay Michelle Baligwat Pevida. Ophelia Galero RC, nag-upod man sa aton. And of course, si Miss Nelda Siguanse. Mami Diana Consolacion. All the way from Isabela, mayong hapon lang dara. Sa inyo ni Daddy Boy. Adala na da si Mami Pilar, kag si Nanay Diane. Sa inyo tanan ng mga taga Isabela dira. Especially sa merkado, kamusta lang? Medyo matulutog now, no? Okay lang na. Kuya Juliet Hormigos Biendo, salamat man kag mayong hapon. Okay, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Iban karon relax. Balikan lang na ni Tita Wilma. Sa aton man ana pagkinahanglan sa mga preska kag matahong nga bulak sa gihapon, ara ginarekomendar kamo ni Tita Wilma sa likod sa Bacolod Bay Center, na Ferrero Street ina, ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pero pwede man kamo magka-contact sa ila pagi sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Hindi na ninyo malipatan. Pwede lang kamo daya ka-contact kaga agyon nyo na lang. Naka-arrange na nga flowers kung ano gusto ninyo. Kaga, syempre, ito naman, DTX 500 capsule. Hindi man nato na pagkalipatan adlaw-adlaw para sa aton healthy nga liver. Kinanglan mangin active kita, mangin fit, kag energetic, kay wala kita problema. Diba? Pero kinahanglan ang complete management sang aton sa liver o kun atay. Kinahanglan ginaton DTX 500 adlaw-adlaw. Kay nga, ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga mong nagatinlo sa aton sa ni atay. May mga active ingredients ini siya, phytochemicals, kag antioxidants, ina naman pangontra sa liver inflammation. Kung may fatty liver ka mo, cirrhosis of the liver, pero hindi ta na pagpabayaan, ha? Kinanglan at tipanon kag halungan, hindi kita magpasugot nga mahulog ina sa cirrhosis of the liver o kung cancer of the liver. Kani para sa aton healthy nga liver, kinanglan active, fit kita, kag ano pa gintawi, healthy. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ina mabakal man naton sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Of course, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero abi ninyo, pwede kita iya makabakal online kung mabulubudlay sa inyo. Basta may internet connection ka mo dira or ba pagi sa cellphone nyo may data lang. Pwede ka mo ka-login sa www.kalusuganyan.ph ara man sa Facebook, ha? May Facebook page sila, Kalusugan Yan. Pwede pa ma-deliver mismo sa inyo sini Puluyan. Okay. Kagatandaan nyo lang ang atong DTX 500 capsule, ang authorized online distributor sini among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Relax lang si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa
sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
sang Bioflu, pag-tu-flu. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon, padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo, padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Alas 2:07 Action Radio Philippine Standard Time atin man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang nag-isanon nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. Ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea very rich in sa vitamin C ha nga makakabig naton pinaka-powerful nga regulator sang metabolismo sang aton lawas kag sang aton immune system. Simple lang na iya adlaw-adlaw. Isa ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea magamit naton sa isa ka tasa sang mainit nga tubig tubtob 1 ka litro. So subo nga matugnaw ang panahon kinahanglan ginaton ang vitamin C, kinahanglan ginaton ang maayo nga pamatyagan sa aton sinilawas para maging mapagsik kag aktibo. Is-share sa aton bugos nga pamilya 1 ka litro. Tanan na kita sina makainom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Okay, mabakal may naton sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede naton mabakal sa tanan nga Wakhong Chinese Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:09 Action Radio Philippine Standard Time ara man sa ato nag-upload live si Girlie May atong Salazar kag si Maria Luz Grijaldo Makunat kag si Nining Malu. Mayong hapon sa inyo dira nga awala kamo dira diin kamo ribatado ka kar Seralbo Jan Tita Wegi na tamyaw ko gali si tatay ko nga nagapamarbas sa tagapamati sa imo gikan sa anak kya sa Don Salvador. Ay abaw, fuerte. Yes, happy birthday kay you and dear namon. Halin kay wawo mo nat. Ayuan, happy birthday. Halin kay wawo mo kay daddy mo, Larry na. Kay Daddy Bry, kay Tito Noynoy, kay Nanay We. Happy birthday sa inyo. Tito Will, matamyaw lihog kay Cherry, kay Nanay Nita Pilay sa Binalbagan. Salamat kay Jo Marie Pormentira. Kag, yes, kay Manjo Arnejo. Pakigwit naman belated sa happy 7th birthday kay Althea May Magbanwas ang Kalapi Hinigaran. Thank you for inviting us kahapon. Salamat Tito We, God bless. Okay. Towe, monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sag-Angla, Castiliana. Tamyo ko lang dayon family alias Guhicano, Salvatierra family, kag Robles family. Dira naman sa Barangay Felisa. Mayong hapon, salamat gid sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Papa ni Inday Ann, si Edgar Defensor. Ay, karastupan mong bata mo, Abdi. Ibaway, tikinanglan na love daan ay kay Papa mo, Edgar. Action Ann, Inday Ann, okay. Kay Edgar Defensor, salamat gin. Kag hindi lang kay Papa mo, of course, kay Mama mo. Sa inyo, diretanan salamat gin. Alas 2:11 na Action Radio Philippine Standard Time sa nahambal ko na kaina, sa nahambal lagi ni Tita Wilma, nga ang ato na eksperyensyahan nga panahon subong nga matugnaw kag maulanon nga panahon iniman tungod sang northeast monsoon ko ang amihan. Mabaskog ang amihan, matugnaw panahon ta kag hambal nga isang pag-asa apektado na liwat sang amihan ang bugos nga pungsod sang Pilipinas. So tungod sina subong adlaw maka-eksperyensya sa nga magalumon nga kalangitan may mahuyang ang mga pagtupasang ulan sa bahin sa Cagayan Valley, sa Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, kag sa Isla sang Panay sa 4 ka mga probinsya dira.
Kita naman nga ari yan na sa nabilin nga iban pagin nga bahin sa aton pungsod, lakip na ang Metro Manila. Maka-eksperyensya kita or naga-eksperyensya kita subong sa nga magulugal-umon lang, no? Magulugal-umon nga kalangitan, tubtob nga, mangin magal-umon, nga may panalagsa nga pagtupa sang ulan, pagpanaliti nga dapat naton halungan, di ba? Okay, ang aton mga kabataan kinahanglan gid. Kagkadto kita man sa atong sini, klaro gali ha, wala low pressure area, amihan ina siya. Sa mga nagapanagat, extra careful man kay medyo mabulo madlos ang dapyas ang hangin, maskit-sakit ang balod, gulpi lang magdako-dako, so halong-halong lang sa pagpanagat. Hindi lang magpatunga. Kag update naman naton sa coronavirus disease o COVID-19, nagdugang naman Justice 7, ang record naton diri sa Pilipinas nagdugang sang Justice 7 kapanibag-o nga kaso sang ginasuspetsuhan nga COVID-19. Inasuno man sa ginpagwa nga data sang Department of Health alas 10 ini nga aga. So, Justice 7 Justice 7 sa cumulative total nga 556 persons under investigation o kon PUIs sa aton pungsod. Amo ni ang mga bag-o nga dugang sa aton sinilistahan. Samtang ang kadamuon naman sang PUIs nga ara na admit sa nagkalain-lain nga mga ospital padayon man nga nagabuhin. Amo ginang gina-point out sang aton Department of Health, na? So, 133 sa gihapon suno sa DOH ara nagapabilin nga confined sa pila ka mga medical facilities sa bugos nga pungsod. Kag sa gihapon ang sa Metro Manila nagapadayon nga amo ang nagaangkon sa may pinakamadamo nga PUI so persons under investigation. Nga sa diin 27 naman ang padayon man nga admitted sa nagkalain-lain nga ospital sa iban nga mga rehiyon. Ang iban nga 420 ka mga PUIs ang na-discharge na sa ospital. Pasalamat kita bisan paano. Kagamay pagyed. Dito sa may mainland China, nagsaka na sa 2,000. Sobra 2,000 na. 2,128 ang mga nagkalamatay tungod sining COVID-19. Inamatapos man nga maka-record sang dugang pagyed nga kadamuon sang napatay sa iban pang bahin sang China, kag duha nga napatay nga atong sakay bala sa MV Diamond Princess sa Japan. Duha dito sa gin-confirm nga positive ang napatay na. Isa ka babae, isa ka lalaki, ang isa ito is 80 years old sa ako na siplatan kaina. No? So sa kadamuon nga 2,118 nga death toll sa mainland China, amo ginato yung ila record. Tapos kay 2,128, di ba? Ang 2,118 sa China gina nga record ya sobra gid 2,000. Kag ang pulo kaiban pa ari tatlo sa Japan sa din ang duha amo nang napatay lately sa MV Diamond Princess. May duha sa Iran, duha sa Hong Kong, isa ang napatay diri sa aton sa Pilipinas, isa sa Taiwan kag isa man sa France. Sa South Korea naman madasig ang pagdamo sang kaso nila dito. Kagin report man sang Seoul nga nagsaka sa 82 ang kadamuon na sang confirmed cases sang COVID-19 sa ila sinipungsod. May tapos nga maka-record sang 24 nga dugang nga panibag o iya nga kaso. Ina lang ang mahatag na itong sining update angot sina kakinahanglan from time to time ma-refresh man sa pensar naton kag ma-refresh man naton kag mapahanumdum liwat sa inyo ang paghalong. Kag ang atong mga dapat himuon digid naton ina pag kalipatan. Dear Tita
Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay mag-ilaw. Ang ato letter sender sa karon nga hapon, isa ka asawa, may bana, may mga bata. Tagapatawag kay Jonalyn sang Fortune Town, Bacolod City. Ang Fortune Town sakop na siya sang Barangay Estefania, di ba? Ang sulat nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Jonalyn sang Fortune Town, Bacolod City. May bana kag mga bata. Palatan-aw ako sang TV kag palapamati man ako sang radyo, Tita Wilma. Kag mabatian ko gid ang mga updates sa balita. Wala pa yan na uso ang divorce sa Kongreso. Madugay na kami nga bulagay sang bana ko. Pero opdanay gihapon kami sa balay. Bulagay na ang amon kwarto. Wala kami nagaistoryahanay. Wala man kami nagabugnuhanay. Ang duhagid lang namon kabata ang rason kun nga nagaupod kami gihapon sa isa ka balay. Wala na sang pagpalangga. Wala na sang pagpalangga kag gugma sa amon, tita. Nadula ang tanan nga mga matahong nga mga inadlaw sang amon pag-upod nga duha. Kung kaisa nagaagi man sa akon, dulong-dumon ang nakalikad namon. Pero may pride nga nagbulag sa amon nga duha. Ako ang nagpangindi tungod sa iya sala nga pagpanginbabay. Mabuot ang bana ko sa mabuot, tita, pero butigon, aragoy. Abi mo kun nga, Gindala niya sa balay namon ang babay niya nga wala ko kahibalo. Ginsugid lang ina sang akon duha ka mga bata. Nagpabukot kuno sila nga duha sa kwarto namon. Timing man nga out of town ako tungod sang akon obra. Hindi ko mabaton ang natabo. Kag hindi ko mapatawad ang akon bana sa iya ginhimo. Pati ang mga bata namon gintudluan pa niya nga manginbutigon. Kag mismo pa sa amon balay, kag sa amon kwarto nga ginahigdaan nga mag-asawa. Wala na, Tita Wilma. Nadula na ang love ko sa iya. Kaakig kagkalain sang buot ang nagapabilin sa akon dughan. Kag akon mabatsyagan kung makita ko siya. Isa pa, Tita Wilma, ang ibabaw lang sang refrigerator namon, kami nagabilin sang message. Dira niya ginabilin ang iya sustento. Kag dira man ang gina-reply ko sa iya. Ambot kon hasta san o kami magalawig sa amo sini nga sitwasyon. Pero para sa akon, tita, mas maayo na lang ini sang sa magsalig ako
nga mangin honest siya gihapon sa akon. Masakit ang iya ginhimo sa akon. Kag ako isa man sa nagapangamuyo nga kabay, maaprobahan na inang divorce bill nga ina para maglinong man ang pensar ko. Tita Wilma, salamat gid sa paghatag tsansa nga mabasa mo ang akon sulat. Kabay nga mabatian man niya, kag makonsensya siya. Maayong hapon, Jonaline. Ay, Jonaline, sa imo salamat kag maayong hapon. Samtang si Tita Wilma basa man sang imo sinisulat kay gintype ko para nga mangin klaro sa panulukan ko bala. Kabudlay ang pagpadali-dali nga pagdesisyon, ilabi na sa bahin sang relasyon sa mag-asawa. Maayo lang kung wala pa kamo kabataan, di ba? Magdesisyon gani nga magbulagay ang kabataan, amo ang nabutang sa hindi maayong sitwasyon. Ang kabataan among una nga maapektuhan. Pero o galing kung desisyon na sa mag-asawa, wala gid sang mahimo ang kabataan. Ha? Pero antes man si Tita Wilma tandaan mo lang, Inday Jonaline, antes man ako maghatag sa akon panugdaon, ari man para sa imo. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilit. Sa iya.
wala kita sang mabutig sa iya. Pero antes man si Tito Wilma magpadayon, may breaking news kita nga nakita, no? National news. Again, relieve ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang tanan nga mga opisyal kag mga empleyado sang Bureau of Immigration. Angot iya sa ginaaligar partisipasyon sa mga ini sa ginatawag nga pastilya scheme sa airport. So sa detalye, sinabantayan naton niya karon sa Public Affairs Program sa hapon upod man kay Action Marlon Genovea. Okay, balikan ni Tita Wilma si Inday Jonalyn. Inday Jonalyn, bilang asawa, bilang babayi, kag bilang iloy, ara kita sa imo sitwasyon. Ha? Ang aton sini simpatya, ara sa imo. Pero day, may ara kita kung kaisa dapat man bala nga ikonsiderar sa mga nagakatabo sa aton kabuhi, di ba? Sa mga problema nga nagaabot sa aton kabuhi. Kag kung ano ang desisyon nga aton himuon, kung kaisa may dapat man kita nga isakripisyo. Nakita naton kung ano ang pagsakripisyo mo sa ginhimo sang bana mo. Okay man lang na no, sa hapaw lang binaton, pagi naton hapaw kadali ang sitwasyon ni Inday Jonalyn. Okay lalaki, hindi niya manigar nga makapangin babayi, pero kung himuon ina mismo sa sulod sang imo puluyan, kag mismo sa inyo kwarto, kag mismo sa inyo ginahigdaan nga mag-asawa, hindi na siya yanami. Nga yurak-yurakan ka, daw lapak-lapakon, sobra na ina. Okay lang na, dito lang bahala ka dako. Basta, respetuha lang ang aton puluyan. Diba? Ang puluyan nga inyo ginbalay nga mag-asawa, ang puluyan nga sa diin, ara dira kamo nagapuyo, upod ang bunga sang inyo paghigugmaanay, sang kamo ang nagluyagay kag nagigugmaanay kag nagpakasal kin bendisyonan kamo kag nangimbalaan ina nga puluyan para sa isa ka pamilya. Ara tada isa side mo nga ina day. Pero masiling ka man makita mo siya, nagasakit ang dughan mo, nagagwa dayon ang kaakig mo kag hibubunot mo sa iya, buot silingon. May lugar pa siya sa balatyagon mo. Kay kung wala na siling mo, nadula na ang pagpalangga, ang gugma nga nabatsyagan mo sa iya, waay na. Kay kung siling nga waay na ya, makita mo man siya pero blanco ka. Ako, di ba? Kung mag-ignore ka sa isa ka tao, nga masiling nga away na siya ya importansya sa kabuhi ko, magtulo ka daw, hindi mo siya kilala. Kabalo ka nga ara siya, pero matsyag mo, daw wala siya nag-exister sa sulod sang balay. Pero ikaw, mabatsyagan mo. Ang nami lang gid, no? Sa ngalan sa inyo kabataan, wala ka nagpasugot nga magbiya sa among nga balay, kag wala ka magpasugot nga maghalin siya. Pero nakita mo man, wala siya nagapabaya, nagahatag sa sustento sa kabataan, kagara siya gihapon. O galing wala mo ma-mention sa sulat mo kung bala padayon ang iya pagtinunto, kung padayon siya sa iya bisyo sa babayi, o kung wala na pagkatapos ang imo na hibaluan. Kaya makasiling kita, pwede mo pa siya mahatagan sang tsansa para sa inyo kabataan. Pero wala mo man diri na mentionar kung bala padayon ang iya pagpakigrelasyon sa mga babae o kung wala na, ti masubo-subo gin man na. Pero sa gihapon si Tita Wilma wala nagadula sang paglaom. Ang siling bala nila nga masakit man, tuntuod ya tawe, napatawad ko masilingat, tuntuod ya tawe, okay na, napasansya ko na. But deep inside, ara, gihapon ang kasakit. Narabatyagan ko. Pero kung ang desisyon mo nga makigbulagid sa imo, kag gina-pray mo pa ya, no? Nga ma-approve ang divorce bill sa Congress, masaka pa na sa Senado. Debatihan pa na din sang duha ka debatihan pa na antes man permahan sang presidente, malawig pa na. Pero kung ako ya personally hindi ko na pabor para sa mga mag-asawa. At sa may mga sa mga depende sa mga sitwasyon, di ba? Amo lang ang gusto da nila sang iban nga naga kontra sina. Kinanglan nga i-regulate kag kinahanglan
i-justify kaglaruhon lang inang divorce bill nga ina. Pero kung sa imo kag sabana mo inang desisyon ninyo nga duha nga magbulagay, kalain man paminsaron bulagay kamo pero sa gihapon ara kamo updanay sa sulod sang balay, di ba? Tugtuod man. Wala na sa mahimo ang iban nga tao kung bisan bulagay kamo updanay kamo gihapon para sa inyo kabataan. Pero tandaan mo lang pinakamataas iyang kasuguan about love, among pinakamataas. Amo aya ang inyo desisyon nga duha kag ang kasuguan sa mahal nga Dios na ang suwestyon gid lang ni Tita Wilma, kung magtahaw-tahaw na inang nabatsyagan mo nga kaakig sa iya, pungkuan nyo nga duha, istoryahan ninyo nga duha sang maayo ang inyo desisyon kag ang inyo sa sitwasyon, labi kag labaw sa tanan ang sitwasyon sa inyong mga kabataan. Hindi lang sa makita sa inyong mga mata sa inyong mga kabataan, kundi dapat batsyagon nyo gid ang nabatsyagan sa mga kabataan nga makita nila ang inyong relasyon nga ila mga ginikanan. Bala maayo ina para sa ila pagdako, kay sa ila man pagpangabuhi sa ulihi o kun hindi. Kita nga mga ginikanan kita ang dapat mangin maayo nga ehemplo para sa aton mga kabataan. Kita yung ginatulok nila sa pagpangabuhi, nga sa ila man pagpangabuhi sa ulihi, ay si mama kag si papa ko, amo na unan. At tandaan nyo gilang na iyat, tandaan nyo kita. Kung magbulagay ka mo, paano ng pamilya ninyo? Paano mga kabataan ninyo? Abi nyo, kung ang tanan nga mag-asawa, gusto magbulagay, amo na lang na, biya tinungwa sa aton sa syudad, wala na ino. Kung hapos naman lang divorce, tanan mangita paagi, para nga magbulagay sila. Ito siling why, wala man gagrow ang amon relasyon, bila mag-asawa, hindi man kami magsantuanay, hindi man kami compatible. Hindi kang nag-asawahay ka mo, hindi ka mo compatible, mga anak ka mo. Ikaw ho, Tita Wi, gusto na ha? Pero tandaan mo lang in the journaling, kung kasugid man nga magbulagay ka mo nga duwas ng bana mo kung hindi na ka mag-upod sa isa kapuloyan, tanawon nyo gid nga duha, ano ang mga resulta sina sa inyo kabataan. Bala makahatag ina sang kaayuhan para sa ila o kung hindi. Ang manasiling naton sa paghahimo sa isa ka desisyon kung kaisa, may mga bagay man kita nga dapat isakripisyo. Pasulabihon bala naton ang aton kaugalingon sang sa palaabuton sang aton kabataan. Kung ano man niya ang akong stand, ako na personal nga stand. Sa imo man na iya. Ang ako nagahatag lang ko personal ko nga panugdaon para man sa imo kag para sa kabataan. Pero kung magpakita man lang si mister nga wala na to siya sang relasyon ka, wala na siya nagabisyo, kag sincero siya, man kabudlay ibalik ang trust nga ginatawang pagsalig sa iya mo, di ba, Janeline? Pero kung tagaan mo si sang chance sa uli, kung magpakita man lang siya nga sincero siya, kag tampad siya, kag makita kag mabatyagan mo ang iya paghinulsol, why not? Diba? Ang malang na aday, Hindi ta magdulas ang paglaom. Kay bisan ano kasakit sang natabo sa kabuhi ninyo bilang mag-asawa. Kung hindi mo man siya magpatawad subong sa inyo pag-updanay dira, makita mo gid kang mabatyagan ang tanan. Time heals, diba, sa pagligad sa mga inadlaw. Kabay pa, na? Okay, alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma para man sa pila ka mga reactions sa itong text hotline, sa itong man Facebook Live pagkatapos ng pila ka commercial break. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
reports. Second portion. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Muling. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is Base 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na panyawan liniment ha. Panyawan liniment ang panyawan manunggali na sa aton pulong makabulig gidahang tag-alibyo sa mabatyagan ninyong pagpalanakit, pagpalamuypoy, pagpalangapoy sang inyo bugos nga lawas. Ilabi na sa pagpalangalay sang inyo siniabaga pagkadto sa likod, pagkadto sa hawak kag balikawan. Haplasan sining puro-puro nga duga sang manunggal ang panyawan liniment. Kung ikaw man ang may arthritis o kung rayuma sa imo man mga barikos, ay suggestion ni Tita We, panyawan liniment. Haplos-haplos with love, may gamay nga pressure para manalupsop sa gilayon ang panyawan liniment sa inyo mga kaugatan. Kara nga inyo man mabatyagan ang katuyom sini. Kag mangin maayo niyo kapin pa subong matugnaw ha. Kamo nga mga young at hearts dira, kamo nga mga senior citizen, kinahanglan ninyo panyawan liniment. Amo na hambal ni Tita Wilma, hindi gid kamo magdula sa inyo tupad sang panyawan liniment. Ina pwede na itong babakal sa mga butika sa inyong lugar, dera, no? Bugos nga isla sang Negros hasta magadi sa Mindanao, di ba tawe, no? Bugos nga isla sang Panay, Guimaras, Masbate, kag Romblon. Hasta na sa Metro Manila, of course, nationwide na ang produkto sa seed marketing. Ang panyawan liniment, panyawan herbal capsule, kag syempre aton man celebrity Kojic soap. Ina mapwede diri sa Bacolod, mabakal naton sa mga butika, sa tubang kagkilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa Mims Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store. Kag dira man sa Farmacia Caro. Okay. Kag subong man dira sa may binalbagan sa mga butika, dira ara available ang ating panyawan linament, panyawan herbal capsule. Alas 2:40 Action Radio Philippine Standard Time. J. Ortega, good afternoon, Tita Wilma Pegwit, family Fordan Rivera, family to Barangay Bantayan, Kabangkalan City, greetings from Balong family, watching live from Metro Manila. Romel Pingad Gasias Fordan. Tawem, sang una, gapamati ko sa imo pamatian, tanaka subong makita tanaka. Kay may FB Live na, ha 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 ha. Watching from Japan, more power and God bless you always. Noe Baredo Serapio, salamat man. Hey, gapamati pa ko, nugay kamu sabad. Siling niya, hoy gali ambal ni Azalea David Torres. Tiyata Wilma, nagapamati kami di subong sa imo. Kami nila ni Jojo Gailo, Arna, Lyra Gailo, kay Jurim Amayli Caniel. Lyra Gailo.
May madumduman ko nga Gailo, si Gingging Gailo, ha? Basketball player na nawa, basketball player na sa West Negros College. Sa mga college, pati ito, nan. Kaya updanay kami sa isa ka department. Kung kilala nyo, kag pamilya no, regards naton halin kay Wilma. Okay, happy listening and good PM sa tanan nga mga BHW sa Poblacion Valladolid. More Power Action Radio from Helen Rios. No, sa mga barangay health workers dito sa Poblacion Valladolid. Kay Jose Moncauturilla, salamat gian. Kag syempre, ara man po natin karon nga hapon kay Rona, o kung si Inday Rona Rihida Trava. Okay, ga-monitor lang daw siya. Kay Inday Grace Aligin, watching FB Live. PI, maayong hapon. Kamusta lang dira sa inyo? You're the best. Okay. Thanks gid sa compliments mo, Inday Ophelia. God bless you more para kay Jonalyn. Okay. Sa mga reactions ina. Ma? Kaya may-ari ko di gani basahan mo. May basahan ko na. Mother, please greet sa mga vendors sa Agora Public Market sa La Carlota. Yes, always gina sila, na? Dira sa Agora Public Market sa La Carlota. Dira sa ilan na naginging sa pamilya Perez, dira mayong hapon gid. Kag sa pila naman ka mga mensahe sa atong sinia text hotline, daligid lang titawe kag sa FB Live para kay Inday Jonalyn. Siling ni Inday Ophelia, tawag ka pamati, gid ko sang kasaysayan ni Jonalyn, di same gid. Kinalain lang may isa ka persona nga nagpalangga sa akon kag may respeto kag tudtod nga palangga sa akon. Kamo na subong. Okay. Nakarelate siya. Sige lang tawi. Okay, tapusa lang. Kay basahon ina ni Tita Wilma. Aga Paris-Bares, sila tita. O si Vashon, si Esther Serimia, si Nanay Maya, Lola Corazon, Lourdes Gipos, Tita Becca, kag Tatay Teddy, bawga pamati. Sila samtang ako sipad sang baraha. Salamat gidira sa inyo. Okay, siling ni Inday, girly, may atong salusun. Nya bagaya, sakit-sakit ta ba na para kay Inday Jonalyn? Sakit-sakit kung ginhimo sang bana sini. Okay, hambal naman ni, di sa masakitan. Para kay Jonalyn, faith, gid kinahanglan mo kay God, depende sa higid ang mga anak mo nga hindi sila masakitan kag di maapektuhan tungod sila gid ang makaluluoy kon i-give up mo ang tanan. Give another chance if nagbag-o na siya. Okay, Inday Ophelia Galero RC, thank you kid. Kag sa ito naman text hotline, hambal naman ni 4800. Good afternoon, Tita We. Ang mahambal ko kay Ate Jonalyn, kung nasakitan siya sa oras makita niya ang iyabana, buot silingon, may pagpalangga pa siya sa iyabana. Check the vid. May puwang pa ang bana niya sa iya heart. Hatagan na lang niya sang chance. Second chance, Tita We, sa ngalan sang ila kabataan. Thank you, Tita We. This is Ronally of Silay City. Madamugin nga salamat sa imo, Inday Ronally. Tawe daw na-touch gid ako sa iya letter. Kung ako sa iya, mga muyo siya, nga kabay, masanagan iya panghuna-huna kay may kabataan siya. 9904. Amo gani, kung pwede pa man lang, ha? Good PM Tawe, ang mahambal ko lang kay Jonalyn, kung ako sa imo day, hindi ka mo maglinong kung isa lang ka mo kabalay. Sila ni thanks kid. Salamat Inday Lani. Kag mayong hapon lang dera. Tita Wilma, musta ka? Gusto ko gid ikaw makita sa personal. Kay kami diri sa Kabakungan, wala kami nag-absent sa pagpamati sa imo programa. Si nanay mo ni Auring. 77, 78. Okay gid ni Nay Auring. Salamat gid. Kun makatsyempo kag kun pahinugutan nga magtabuay man banas ta, ti pasalamatan ko man na. Okay. 3328, mayong hapon man dira kag tamyaw lang siya kuno lihog. Salamat kid. Good PM, Tita Wilma. Halin kay 68123. Kay Jonalyn, taga-ityan sa bana mo kung naghinulsulgin man siya. Importante ang kabataan, hindi kay kita. Kinahanglan kita sang aton kabataan, kinahanglan mapabatsyag tagid ang aton pagkaginikanan sa ila. Salamat, Gid. Tagala Castillana. To alas 2:46, Action Radio Philippine Standard Time. Enough lang na anay sa pila naton ka mga mensahe.
tibay at Magabalik si Tita Wilma para naman sa aton horoscope. Gani relax lang ka modera. Kagpila ka mga greetings na aton pagkatapos sang mga ini. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa... Agapas yung banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong Capsule 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malain side effects sa ato ni kayong lawas. Kinahanglan ginatong duga nga resistensya, duga nga kapagsik, duga nga energy adlaw-adlaw. Kinahanglan gid. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, the best nga immune system booster, kag pinakamaayo man nga cleanser kag regulator sang atong dugo. Gani kon problema mo imo blood pressure, imo blood cholesterol, imo blood sugar, sodium, potassium mo sa lawas mo, uric acid mo, basta involved mga itong sinidugo, try mo ang atong sa ni Dr. Pinoy Squalene Capsule, na? Kay iyay na ginatinluan ang atong sinidugo kag gina-regulate ang natungod sa atong problema sa atong dugo. Okay? Para malikawan ang kung anuman nga mga balatian. Pero kung ikaw may problema na may ginaantos ikaw nga balatian, kinahanglan na pag-inom mo sang Dr. Pinoy Squalene Capsule 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. music I hear. Kag sa nahambal na naton kung imo man cholesterol mataas, ha? Ang cholesterol mo mataas, kinahanglan mo omega 3 fatty acids. So,
ginaangkon ina sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Try mo 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. May palamangkutan nun ka, arang itong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtawan ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may West Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ari sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. So sa mga nag-standby dira kag nga nagapreparar sa pagpaluto sang fishball, ano pa nang ginaluto nyo na da? Ining ginapaprito nila ang siomay. Ara da si Inday Winona Whopper abaw, may chay pinggot dira sa ila na da chay Irma, da chay Adelaida kag sa ila dira sa shop niya Junior. Abiner mayong hapon lang dira. Syempre, kay Chay Milag, salamat kag mayong hapon sa imo. Ay, Daddy, kay Shasi, mayong hapon sa imo. Okay na, mabasa na si Tita Wilma sa aton horoscope. Bantayin ninyo inyo tag sa ka-zodiac sign sa karon nga hapon. Or karon man nga adlaw. Huwebes, Pebrero 20, tubtub, 20, 2020. Ay, nanuman Brian Villaman. Okay, kanto kita sa zodiac sign nga Pisces. Pisces na siya nga ang February 19 to March 20. Abi mo bala Pisces, may pagbag-o nga matabo sa imo relasyon sa sulod sang balay o kun sa imo man trabaho. Kung wala ka kahibalo sa mga resulta sang himuon mo kung sa isa ka bagay, hindi ina pagpadayon na. Likawan mo ang anuman nga aksyon, may angot sa kwarta karon nga adlaw. Kag Pisces, hindi ka magpangutang o kung hindi ka man magpautang. Maswerte mo nga mga numero 38, 13, 17, kag 20. Ruby red is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Wala kagid saligan karon nga adlaw, no? Wala kagid dapat saligan kundi kaugalingon mo para karon nga adlaw nimo nga mga responsibilidad. Ang paglingaw-lingaw nga activity mo, mo na makabukas ang bag-o nga relasyon about love o kung natungod man sa imo trabaho. Ang advice natungod sa kwarta, kinanglan dapat ikonsiderar mo gid kag dapat tunan mo man sang maayo. Mga maswerte mo nga numero 1, 5, 10, 17 kag 23, lucky color blue. Sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20, yes mga Taurian, usisaon mo sang maayo ang mga proposisyon nga ginatag sa imo antes ikaw magkonporme. Ang anuman nga transaksyon kinanglan dapat himuon mo temprano pa. Likawan mo man ina mga tao nga mga mahingaliton, no? Especially mga upod mo sa trabaho, ay ho. Sige, ubra ka lang daya. Mga maswerte mo nga mga numero 9, 11, 18, 23 kag 40, lucky color metallic green. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, abaw. Ang dalagan bala sa love life mo karon nga adlaw, Gemini, up and down, no? Saka na og pero likawan mo lang ang hingalit nga. Likawan mo anay ang hingalit. Likawan mo anay sang hingalit na ang pagpakig-date. Focus ka anay sa imo work. Kag nagaugyon man ang adlaw sa imo sa pagdugang pagid sang imo kaalam, sang imo ihibalo, kag imo eksperyensya. Ang mga nagapakita sang ila concern sa imo, para sa imo kaayuhan, dapat mo ina sila pasalamatan. Gemini, mga maswerte mo nga numero 6, 7, 17, 26, kag 34, lucky color peach. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hunyo 22, abaw, maka-encounter ka sa alang-alang sitwasyon iya karon nga adlaw, no? Experiensyan mo na komplikasyon na tungod sa kwarta, problema, maariglo mo na. Hindi pagsapaka ang mga mabatian mo nga mga istorya nga mga wala pulos para hindi mauyang ang imo oras Cancer. Maswerte mo nga mga numero 8, 11, 24, 36, kag 41. Navy blue is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, likawan mo ang
Mabutang ikaw sa alang-alang nga sitwasyon kung hanungod sa relasyon mo. Sa mga dalaga, ang sobra-sobra nga pagpangimon, amo nang nagapatay sa relasyon sa mga singles ina man. Kaya syempre, bisan pa sa mga married na gani, di ba? Yes, Leo, hindi ka man dapat magpadala-dala sa sulsol o kung sa pagpangguba dayas ang iban, kinanglan mamensar ka man, kag kinahanglan, o si saon mo kidaanay, maswerte mo nga numero 4, 27, 30, 35, kag 40. Lucky color, red. Ina ang unang gabahin sa aton pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para sa aton horoscope. Relax, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please. Radio Philippine Standard Time, in punto las 3. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, padayon man of course si Tita Wilma kay tawi galantaw gid kami subong sa live mo pa condolence naman sa family Doromal. Halin kay Jude Balyados para sa pamilya Doromal. Nagapakig-unong gid si Jude Balyados sa inyo kalisod. Kag halin naman kay Eddie Laos, ta Wilma ga-monitor kami dyan po ni Nanay Isabel sa imo programa This Is My Life. Pa-shout out Tita We, Allen Peluquero. Kag Tita Wilma, pwede ka pangayo number sa text hotline. Thank you from Romel Pingan Gasias Fordan. Ang aton sa ni text hotline, Tuto Romel 0938, kuha mo na, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. For showing me where I belong. Kay Remar Hicano Haliasgo, Tita Wilma, monitor lang kami diya sa Sitchulo po, Barangay Sagang, La Castiliana. Tamyaw ko lang dayon family Haliasgo, Hicano, Salvatierre family, kag Robles family. Angel Pinsol Alimania, salamat kid ka kay Jay Ortega, salamat man. Kay Helen Rios, sa liwat, kag subong man kay Chalor. Nila siya. Kay Chalor Alien Carp. Ga-watch kami sa may eatery diri sa Don Salvador Benedicto Tita Wilma Pagwit Dumalay family Panuelo kag Toledano family. Thanks gid. Mayong hapon lang dira sa inyo kag kay Ma'am Elizabeth Malakagamala. Thank you, thank you. Kay Jen Perez Binalbagan, halin kay Jo Marie Pormantira, salamat man. Relax ang nabilin anay naton nga zodiac sign para sa iton horoscope kay ginahulat man na nila. Kay Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, ang galastuhon mo Virgo, iplastar sa husto. Kag subong man ang bayaran mo bayaran mo ang imugin utang. Kag importante man para sa imo ang bulig sa imo palangga karon nga adlaw kag kinahanglan mangin matinawhayon ka lang sa pagbaton sang sala nga nahimo mo. Kinahanglan cool ka lang, hindi ka na magpangaki. Tagaan mo man importansya mga tao nga nagabulig sa imo. Okay, masuwati mo nga mga numero 5, 9, 27, 41, kag 44, lucky color indigo. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, pangita ang husto nga paagi para nga mangin successful ikaw sa imo negosyo kung may aragin man, if not sa imo trabaho. Ginaangkon mo man ang masanag kag creative nga paminsaron, ganita pusa ang imo ginumpisahan nga trabaho. 4, 8, 27, 33 kag 42, maswerte mo nga numero, pink is your lucky color. Yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 23. Ang imo kooperasyon sa imo trabaho, kung sa imo man ginahimo, masaligan gid sa imo mga kaupdanan karon nga adlaw. Kung padayunon mo ang imo kapisan, syempre kaayuhan ang bungahon sina sa kabuhi mo, di ba? Pero dapat mo man at ipanon ang imo ikaayong lawas, hindi pagpabayin. Maswerte mo nga mga numero dyan, 9, 26, 27, kag 29. Lucky color, honey yellow. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ang problema nga naulamiran sa nga pila mo kaupod sa trabaho, madali na nga masulbar Sagittarian. Don't worry. Kung may mga pagbag-ugin man nga matabo. Gani kinahanglan ang problema, tandaan lang nga masulbari na sa mataway nga paagis. Kag masaligan mo man ang isa mo kaabyan karon nga adlaw. Lucky color mo purple, maswerte mo nga mga numero 1, 12, 29, 32, kag 40. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Pabatyagan mo ang kalipay karon nga adlaw kun ara ka dira sa inyo balay. Ang bagay naman nga may angot sa finansya, dapat tagaan mo man atensyon. Kag ang gusto nga
pamagi sa paggamit sina. Dugang-dugang ipaginangi mo paghangop. Maswati mo nga mga numero 5, 14, 18, 28, kag 39. Green is your lucky color. Kag sa Aquarius naman, Enero 20, tupto Pebrero 18, problema, masolusyonan ina. Kag makaangkon man ikaw sa may nga relasyon sa bago mo lang makilala. Tagai man atensyon ang imo'y kaayong lawas. Ang maayo man nga kapalaran, nagaog yun dira. Ang maayo mo nga kapalaran subong adlaw, may angot sa kwarta o kung hindi gani sa paghigog mo. Mga maswati mo nga mga numero 7, 12, 18, 36, kag 42. Lucky color, green. Okay. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Huwebes, Pebrero 20, tuig 2020. Pero antes mo na nga ito na pagpangapi-ngapi sa Anton Plus Coffee Mix. Ang atong kinanglan para sa itong coffee break. Siyempre, ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla, kag suwabi ang sabor. Ang kafe nga himuhalin sa soya, xanthone, kag balunggay. Pero tandaan mo lang, ng Xanthone Plus coffee mix hindi niya basta-basta, ha? Kaya nga, may 7 times ina siya nga ginaangkon nga vitamin C sang sa orange, kag 4 times nga calcium sang sa gatas, 4 times man sa vitamin A kag carrots, ha? May potassium man, kag syempre antioxidants. Sa aton pagpangafe, Xanthone Plus Coffee Mix, pwede natin mabakal sa mga tsindan malapit na sa inyong lugar, kag pwede man kita makabakal online, paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph, kag ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Ma-deliver sa aton puluyan. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Okay, and this month si Tita Wilma magpaalam ang atong sa quote of the day na gasiling. There are many ways of going forward, but only one way of standing still. Ina halin kay Franklin Roosevelt. Sa mga wala naton malabutan nga mga mensahe, pasensya, pero ang pagpasalamat ni Tita Wilma sa inyo, magapaday. Salamat man sa akong mga partners sa Technical Control, Action Elmar Madera, upod man kay Action Elway Dutilos. Kay siyempre sa ngalan man sa among station manager, Action None Di Mala Magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong. Salamat. Tubtub na maliwat mo. Standby sa may tawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod